budlegid kong pigado ka lang no. Pangarado, pangisda. Isa sa tungan ikabis may ginpamasyaran ko nga babae. Hambal niya sa akon. Hindi sa akon na isang manok pangisda kay parat na yabuto. So amo to daw na gikulo na discourage ko bala. Daw gusto ko magtingo ha. Kay syempre amo to first time ko nga na discourage gid bala sa iya ginhambal nga hindi sa kuno sang manok pangisda kay parat buto. Amo to nagtingo ako nga nagtingo ako mag eskwela tapos tingo ako mag-obra sa Manila. Tapos ang dire na ako sa Manila, nagkita kami atong babae ito bala nga gipamasyaran ko. Nagkita kami sa Manila, gipamangkot ko sa magkuhay. May asawa ka na, pila mo bata. Hambalya. Wala na ko mag migo-migo sa sugod sa tungin pamasyaran mo ko. Hambal ko sa iya, ay sadto ka pamasyar sa imo kay gusto ta ka pangasawon. Hindi ka kay para ta among buto. Ay, kamusta na subong mo na? Tinabal naman na. At tinangay ka na ng hangin, palayo sa akin.